Mayong adlaw sa inyong mga utod ko kag mga kaabyanan ko kay Ginoong Hesukristo sa subong nga adlaw among adlaw sang Domingo petsa 24 sa bulan sang Setyembre sa tuig 2023. Sa subong man nga adlaw kung aton ginsundon ang kalendaryo sa aton simbahan, amoy ni subong ang kapistahan ni sang mahal nga birhen sa iya titulo nga mo ang Our Lady of Ransom mo kon Nuestra Señora de la Rescate o kon ang mahal nga birhen Maria sang Kahilwayon. Ha? Kasubong nga adlaw. Gani akon kamo nga ginatamyaw sa subong adlaw sa sining adlaw sang Domingo. Kag sa amuman subong subong man nga Domingo sa mga balasahon sa subong adlaw ang mga atong simbahan ang naga hiwat sang ika-25 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Kag kung kamo ang nakasimba na sa subong adlaw sang Domingo, ang mga balasahon subong, ang nahauna nga balasahon ang ginkuha sa balasahon sa libro ni Isaías nga propeta. Kag ang ikaduha nga balasahon ang ginkuha man sa sulat ni San Pablo sa mga taga Filipos. Kag ang ebanghelyo sa subong adlaw amo ang ginkuha gikan sa ebanghelyo suno kay San Mateo. Kag sa liwat no gina abi-abi kag gina-welcome gid na kun kamo sa aton diri magamay nga ministeryo sa subong adlaw sa aton nga programa subong nga amo ang katisismo sa Hiligaynon online. Kag ini nga programa ang ginabuhat naton sa kada adlaw sang Domingo sang hapon. No? Kag gani gina-welcome ko gid ang aton mga kauturan labi na gid diri sa mga kauturan naton diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, lakip na sa probinsya sang Guimaras no, sa bilog nga Archdiocese of Haro, dira man sa aton mga kauturan sa bilog nga probinsya sang Antique kag sa bilog nga banwa sang San Jose de Buenavista kag sa mga nasakupan sang Diocese of San Jose Antique. Amuman sa aton mga kauturan dira sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz no, sa bilog nga nasakupan sang Archdiocese of Capiz, kagamuman sa aton mga kauturan dira sa bilog nga banwa sang Kalibo kag sa probinsya sang Aklan sa mga nasakupan sang Diocese of Kalibo. Amuman sa aton mga kauturan dira sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental sa mga nasakupan sang mga diocese sang Bacolod, Diocese of San Carlos kag Diocese of Kabangkalan. Amuman sa aton mga kauturan dira sa Mindanao, no, particularmente dira sa may syudad sang Coronadal kag sa bilog nga probinsya sang South Cotabato kag amuman sa syudad sang Tacurong kag amuman sa bilog nga probinsya sang Sultan Kudarat nga nasakupan sang Diocese of Marbel, no? Lakip na ang mga kauturan dira naton sa may probinsya sang Sarangani. Kagamuman sa aton mga kauturan nga mga Ilonggo nga
nagalantaw ka nagapamati subong sa aton diri, no, kag nagalantaw sa aton nga video sa subong nga adlaw, mga kauturan naton sa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas kag amo man sa aton mga kauturan nga mga OFW nga mga Ilonggo sa diin man nga bahin sang kalibutan. Kag sa subong man nga Domingo ginadumduman sang aton simbahan ang Seafarers Day ag amo man ang National Migrants Sunday, no? Kag inaabi-abi gid nako kamo sa subong sa aton programa. Ngayon nato pagpadugayon pa aton sugudan ang aton nga programa sa malipot nga pagpangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Parika o Espiritu Santo, kag puna ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo, kag padabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu kag sa ila matuga, kag mapanibago mo ang nawong sang kalibutan. Mangamuyo kita. O Dios, sa kasanag sang Espiritu Santo, gintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Tugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon man higubaon ang maayong pagmatarong. Pagmalipay sa iya mga paghikot, na nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon, paagi sa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amuyo itong aton malipot nga pagpangamuyo, mga kabyanan, ag mga utod kay Ginoong Hesus Kristo. Dahil lang yun mga kabyanan na kay pastor naton ang aton nga topiko sa subong adlaw. So ari na kita mga kabyanan sa aton topiko sa subong adlaw. Nga mo ang kapitulo 2 sang nagatuo ako. Kagyari pa kita sa kaduha nga bahin, pero ini nga part 5 amo ni siya ang katapusan nga part kon bahin man sang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako. Okay? So sugod na naton. Kag yari na kita sa ika 46 nga pamangkot sa diin si Hesukristo. Subong Dios si Hesukristo ang yara sa bisan diin sa nga tanan. Subong Dios nga nahimo nga tawo, yara siya sa langit kag sa Santisimo Sakramento sang altar. So mga kabyanan, amoy ni ang aton talakayon subong, no? Kung sa diin si Hesukristo ang aton nga manluluwas sa aton Ginoo, kag ginahambal nga si Hesukristo subong isa siya ka Dios, ang yara siya sa bisan diin, no? Sa bisan diin, no? Kung sa nga tanan, no? Kag amo man bilang tawo nga kag Dios, yara siya sa langit kag yara sa Santisimo Sakramento sang altar.
Gani ano bala ang ginatudlo sang aton iloy nga simbahan kun diin gid man ang nahamtangan ni Hesukristo sa aton subong nga panahon. Una, ang aton Ginoong Hesukristo, mga kabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, mga utod ko, ang yara sa santos nga Eucharistia. Una-una gid yara siya sa santos nga Eucharistia. Ang katisismo sa aton simbahan nagatudlo nga ang aton Ginoong Hesukristo ang may matuod, tunay kag substansyal nga yara sa Eucharistia. Kag ina nga pagtudlo ang makita sa naton sa Catechism of the Catholic Church upon CCC number 1374. No? So, una gid naton nga makita siya, no, sa aton subong nga panahon nga ang aton Ginoong Hesukristo ang yara sa santos nga Eucharistia nga aton nga ambit kung kita ang magtambong sang santos nga misa. Kag ang santos nga Eucharistia ang yara sa sulod sang santos nga misa. No? Gani nga paagi sa sakramento sang Eucharistia ang tinapay kag bino ang nagabaylo sa lawas kag dugo, kalag kag pagka-Dios ni Hesukristo. Amoy ni ang doktrina sang matuod-tuod nga presensya ni Kristo. Ang mga Katoliko sa tion sang santos nga pagpangalawat ila ginabaton si Hesukristo. Mga kabyanan kag mga utod ko, ang aton Ginoong Hesukristo na siling ko na yara sa santos nga Eucharistia. Sa tion na nga kita ang magbaton sa iya sa santos nga pagpangalawat, no? Kita nga mga Katoliko ang ostya nga ginabayaw sang pari kag ang kalis nga yaman nga ginabayaw sa tion sang consecration o kung pagkonsagrar, mga kabyanan. Ina nga mga butang ang nagabaylo na sa lawas, dugo, kag palag, kag pagka-Dios sang atong Ginoong Hesukristo. No? So, sa nasiling ko na, sa aton man nga nagligad man nga Miyerkules nga pagbasa naton sang Exodo Kapitulo 29, na-discuss man naton ang tawag nga transubstantiation. Ang transubstantiation, amo ina siya ang tawag sa pagbaylo sang tinapay kag bino sa lawas kag dugo sang aton Ginoong Hesukristo. Antes siya, no, antes ang ostya kag ang bino, mga kabyanan kag mga utod ko, ikonsagrar sang pare. Before, antes. Ang ostya kag ang bino, mga ordinaryo lamang nga mga butang. Apang, kung sa tionas ang consecration o kung pagkonsagrar mga kabyanan kag mga utod ko, ang ostya kag ang bino ang nagabaylo na sa lawas kag dugo sa aton Ginoong Hesukristo. Kag hindi na siya isa ka ordinaryo nga mga butang. Kundi nga ang aton ang ina nga mga butang yara na dira ang aton Ginoong Hesukristo. Ngaman bangod kay ini gindapuan sang gahom sang Espiritu Santo sang ini ang ginkonsagrar sang pare. No? Kag ang
Ini nga pagkonsagrar sang pari sa ostya kag sa bino, matrace naton ini, no? Matrace naton ini sa katapusan nga panihapon sa aton Ginoong Kristo upod sa iya mga apostoles. Ha? Kag ang nasiling ko na kag gusto ko lang balikon ng aton nga na-discuss sang Miyerkules nga adlaw nga ang katapusan nga panihapon amo ang una nga misa nga na tabo kag hiwat sang aton Ginoong Kristo upod sa iyang mga apostoles. Sa tion sang katapusan nga panihapon, iya ginhimo kag gin proklamar ang iyang mga apostoles bilang mga pari kag mga obispo. Kag paagi man sa tinapay kag bino nga iyaman nga gin pangamuyuan, gin konsagrar, kag gin hatag sa iyang mga apostoles, siya naghambal sa tinapay. Ini amo ang akon lawas nga akon igatugyan sa inyo. But silingon ang tinapay mga kaabyanan kag mga utod ko nga iya ginhambal, ini amo ang akong lawas. Hindi lamang nagahambal nga ini nga tinapay but silingon akon inilawas. Hindi na siya amuna. But silingon paghambal niya sa tinapay nga ini amo ang akon lawas. But silingon ang tinapay sa aton mga mata wala nagbaylo. Wala nagbaylo ang iyang form, ang iyang ang iyang pormada, apang ang iyang substance, mga kabiyanan kag mga utod ko, ang nagbaylo. Kag amo man sa bino, wala yaman ginhambal nga ini nga bino but silingon
So kay mga kabyanan, balik kita sa atong diskusyon o kung programa mga kabyanan. Pero pasensya gid may ginbuhat lang may butang lang gid nga hindi lang gid mapaibay. So siling ko na kagina ang tinapay kag ang tinapay kag ang bino kung aton lang tawon antes kag tapos i-consagrar sang pari sa misa ang ina nga mga butang kung nang tawon naton sang matuliit wala gid man no wala gid man nagbaylo ang iyang porma pero ang ginahambal dira nga amo ang ginatawag nga substance kapon ang substantial niya nga porma ang nagbaylo na no sa lawas kag dugo sang aton Ginoong Hesukristo kagang ini nga sakramento nga ginhatag sa aton Ginoong Hesukristo amoy ni ang iyang matuod-tuod nga presensya no kay kita no nga mga Kristiyano Katoliko ang nagapamangkot may mga nagapamangkot pag iban siguro ang wala pa nakahibalo nga ang aton Ginoong Hesukristo ang makita sa tinapay kag bino matapos inigin konsagrahan o kung ginkonsagra sa pari sa sulod sang Santos nga Misa. Kag ginabato naton ang aton Ginoo kung kita nga mga Katoliko ang magapangalawat sa sulod sang Santos nga Misa. Gani ang mga ostya nga aton nga ginabaton kag aton ginakaon sa sulod sang Santos nga Misa sa tion sang pagpangalawat ang lawas sang aton Ginoong Hesukristo. Gani nga ginatratar gid naton nga sang may pagtapod kag sang may pagkabalaan ang ostya nga aton nga ginabaton sa aton pagpangalawat sa sulod sa misa. Kag kita nga mga Katoliko amo ini ang aton nga tandaan sa aton nga pagpangalawat. Antes kita magpangalawat, isituit nato ang atong kaugalingon, ang yara kita sa state of grace o kung estado sang grasya. Kag wala sa state of sin o kung nga tawag nga estado sang sala. Gani mga kabilang ka mga utod ko, gina-encourage with kamo, ginahikot ko gid kamo na kung mahimo antes kamo magbaton sa atong Ginoong Hesukristo sa tion sa pagpangalawat sa tion sang misa. Mga kabilang ka mga utod ko, kung ara kamo pag kamo kakaibalo kamo ngayara kamo sa estado sang sala palihog lang hindi nyo lang pagpadayuna attend lang kamo sang misa pero nung kagid no kung tani nga hindi gid kamo tani mag baton sang lawas kay bangod isa ina sakrelihiyo o kon sacrilege kon sa aton pangapulong pagpangbastos pag wala pagtahod sa atong Ginoo. No, amo nang aton nga sa inyo. So, kunyara kamo sa estado sang sala, palihog, paiway lang kamo anay sa pagpangalawat. Kag gina-encourage ta kamo nga magpangumpisar, mag-avail kamo sa sacrament of confession and reconciliation.
sakramento sang pagkumpesar kag pagpahauli. Kag kung nakakumpesar kamo, pwede na kamo kabaton sa atong Ginoong Hesukristo. No? Hagang ang mga sakramento nga ina kung luyag no, pagkabay nga panugutan kita sa atong Ginoo. Sa atong Ginoo nga magtudlo sa inyo sang mga sakramento ang malipay gid ako nga magpakigba ko nga ipakigbahin ko ina sa inyo mga kabiyanan kag mga usod. So amo ini ang una nga encounter o kung butang aton makita ang aton nga Ginoong Hesukristo sa aton subong nga panahon. Ikaduha nga nahamtangan sang aton Ginoo amo ang simbahan. Si Hesukristo ang aton Ginoo ang yara sa simbahan. Nga amo ang iya lawas mystical. Pag ini makita naton sa CCC number 795 mga kabiyanan sa mga utod ko. Ano bala ang silingon sining? Dira inyo makita mga kabiyanan nga ang simbahan hindi lamang isa ka organisasyon o komunidad. Isa ini ka nagakabuhi nga organismo nga naangot kay Kristo bilang iya Pangulo. Si Jesus ang yara sa simbahan paagi sa Espiritu Santo nga nagagiya nga nagabuhi sini pagpaagi sa mga sakramento nga mo ang makita nga mga tanda sang iya grasya kag presensya. Mga kabiyanan kag mga utod ko, ang apostol nga si San Pablo sa iya sulat sa mga taga-Efeso naghambal siya nga si Ginoong Hesus amo ang pangulo kag ang iya lawas amo ang presensya. Kag atong Ginoong Hesukristo man ang magaluwas sang iya nga iglesia o kon simbahan mga kabiyanan. Kag mga kabiyanan kag mga utod ko, kung kita ang magkadto sa simbahan, ginapangabay naton nga kita ang maghatag man sa katahuran, no? Kung kita ang magapangamuyo o kung magbisita sa atong Ginoo, kay man ang aton nga Ginoong Hesukristo ang yara sa sulod sang simbahan. So di naton siya makita sa sulod sang simbahan. Ara siya sa tabernakulo. Kung makita ninyo ang altar, sa sunod sang altar may ara sang drawer na ano man ang iyang kolor, kung inyo makita may mga lay minister, no? Kung mga nagabulig sa pare nga pakalawat sa aton, makita ninyo nga may nagakuha na da may sa drawer nga na da, no? Sa yara sa piilan sa mga santos kag mga imahen, no? Mga rebulto may yara nga drawer, dira na da ginasulod ang gitawag nga ostya. Ang mga nabilin nga ostya nga nakonsagrar nga wala maurot o kung nabilin sa santos nga pakalawat, dira na da ginasulod sang aton nga mga lay ministers kag amuman sang pare agod nga mapreserba ang iya nga pagkabalaan kag hindi matawag naton hindi mabastos o kung nangin sacrilege madungisan kung sa Tagalog pa o kung makunan sa nga tawag nga sakrelihiyo kay ang ostya sa nasiling ko na tapos ini makonsagrar sa pare ang balaan na ini. So ginasulod dira. Kaya atong Ginoong Hesus, siyempre ang ara man dira sa sulod sang tabernakulo o kung tabernacle. No? Kag
Paagi man sa Espiritu Santo, mga kabyanan, kay mga utod ko, ang aton Ginoong Hesus ang yara sa sini. Bangod nga ang Espiritu Santo, amo ang nagagiya, nagaguide, kag nagabuhi, nagahatag sing kabuhi. No? Kag paagi sa mga sakramento, ang siling ko na, among sakramento sang Eucharistia, ukon pagkalawat, sakramento sang pagkumpesar, sakramento sang bunyag, sakramento sang kumpirma, sakramento sang pag-orden, sakramento sang kasal, tanan mga kaabyanan ang ginahiwat sa sulod sang simbahan. No? Kag sa paagi sa sini, nahambal dira nga paagi sa mga sakramento, diri makita ang mga tanda sang grasya kag presensya sang aton Ginoong Hesukristo. No? Sunod mga kaabyanan, ikatlo, amo ang sapulong sang Dios. Ang aton Ginoong Hesukristo mga kaabyanan ang yara sa santos sa kasulatan sa inspirasyon sang pulong sang Dios. Ini makita naton sa CCC number 108. Ano bala ambot silingon sini mga kaabyanan? Diri ang daan nga kasugtanan nagpatunda sang iya pagkari, kag ang bag-o nga kasugtanan nagpahayag sang iya kabuhi, mga pagpanudlo, kamatayon, ug pagkabanhaw. Okay, so dili lang kita anay post kita pag-explain ako ni. Sa siling ko na kag sa mga nagligad man nga mga atong nga pagtalakay mga kapang mga utod ko. Ang daan nga kasugtanan amo ang yatawag landong sa aton Ginoong Hesukristo. Amo ini ang yatawag nga pagpreparar sang iya pagkari. No? Kag ang bag-o nga kasugtanan o kung ang New Testament nagpahayag sang iya kabuhi, kung ano ang iya nangin kabuhi, ang iya mga ginpangtudlo sa aton, kung paano siya nga nagpang-ayo sa mga masakiton, nagpanabog sa mga yawa, kag amuman sa mga interaction, no? Sa mga tawo, labi na gid sa mga Fariseo, sa mga Saduceo, kag amuman sa iban nga mga tawo nga iya nga aton man nga iya nga nasumalang nga aton man mabasa sa santo sa kasulatan. Diri man naton makita ang iya pag-antos, ang iya nga pagkasakit, ang iya pagkamatay o kung ang iya kamatayon sa krus, ang paglansang sa iya, agamo man ang iya nga pagkabanhaw. So amo ni mga kaabyanan nga ang tagipusoon o kung ang kabug-usan sang santos nga kasulatan, ang santos nga Biblia, amo ang aton Ginoong Hesukristo. Iti ang aton Ginoo amo ini siya ang katumanan sang pulong sang Dios nga Amay. Siling ko na aton man nga na ano sa iba nato sa aton man iban nga mga nagliligad na nga mga pagtalakay. So padayon kita. Sa tion nga basahon kag ibantala ang santo sa kasulatan, si Jesus ang yara paagi sa gahom sang Espiritu Santo nga nagabulig sa aton nga makilala siya kag mangpan ang iya mensahe. Okay. Sa sini nga mga tinaga mga kabyanan ng aton simbahan, aton Iloy nga simbahan, ang Santa Iglesia Katolika, naga-encourage gid sa aton mga kabyanan nga kung may mga Bible kita, may mga Biblia kita sa sulod sang aton panimalay, ano sa aton nga basahon naton, no? Kag kung kita man ang nagatambong sa santos nga misa,
aton man pamatian kag pamalandungan ang mga balasakon nga ginabasa sa sulod sang santos nga misa. No? Kaya ang santos nga misa mga kabyanan, may duha ka parte, may duha ka bahin. Una, amo ang liturhiya sang pulong, kung sa diin ang pulong sang Ginoo ang ginabantala, ginapahibalo sa tawo. Amo na nga mga kabyanan, may ara kita sang first reading o kung hauna nga blasakon, may salmo kita sa pagsabat, may ara kita sa second reading o kung kaduha nga balasahon kag sang ebanghelyo. Kag ang ina ang mga kabyanan nga ang apat nga mga balasahon ang nataod o kung ga-connect na sila sa kada isa, no? Kag ang ebanghelyo nga ginabasa o ginabantala sang pare o kung sang diakono o kung nagapanimbahon kamo kadagko o kung bisan sa matag adlaw nga tanan sa pagkiwat sang santos nga misa, ang ebanghelyo amo ang culmination sang tanan nga mga balasakon sa amo na nga adlaw, mga kaabyanan. Gina-connect ina siya. So, ang ikaduha nga bahin amo yadtong nambal ko nakagina amo to ang liturhiya sang Eucharistia. Okay? So, focus kita sa liturhiya sang pulong o kung ang pulong sa Dios. Diri naton ang kung basahon naton ang santos nga Biblia, kag kung aton pamatian ang mga balasahon kag pamalandungan ang mga balasahon sa sulod sang santos nga misa, pagi sa bulig sa gahom sang Espiritu Santo, maton makilala ang aton Ginoo kag mahangpan ang iyang mensahe. Gani mga kabayan ka mga utod ko, ako isa man sa mga guilty sinino. Pero ginaano ko man na I've tried my best. Amo na nga magtapos ang santos nga ebanghelyo, bantala sang pare o kung pagbasa niya sini, amo na nga may ara nga tawag kita nga mga sermon o kung pagwali. Kay dira mabalaan naton kung ano ang mensahe sa mga balasahon magsang ebanghelyo sa amo na nga Domingo nga adlaw ukon sa matag adlaw nga tanan kung kamo man ang nagasimba. So amo na mga kabyan ka mga utod ko. Ang wali sang pare o kung sermon sang pare amo na siya ang mensahe nga luyag ipaabot sa aton Ginoong Hesukristo. Iti remember mga kabyanan, panumdumon nyo nga ang pare is persona Christi, in person of Christ. But silingon in behalf sa kay Kristo ang pare amo ang nagapahibalo sang mensahe sa mga balasahon, no? Nga iya nga aton nga batian. Okay. Balik kita mga kabyanan. So muyag to ang aton nga ang aton nga pag-explain o kung pag-explikar sa sining ikatlo nga butang kung sa diin aton makita ang aton Ginoong Hesukristo. Ikapat amo ang sa persona sang ginbautisuhan o kung sa persona sang ginbunyagan. Mautod ko kag mga kaabyanan ang aton Ginoong Hesukristo ang yara sa tawo nga ginbautisuhan o kung ginbunyagan. Nga nangin katapo na sang iya lawas nga amo ang
simbahan. Ina naton makita ini sa CCC number 1279. Ano bala ang buot silingon sini mga kabyanan? Paagi sa sakramento sang bunyag ang mga tumuluo ang naangot kay Kristo kag nagapakigbahin sang iya kabuhi, kamatayon kag pagkabanahaw. Bilang mga binunyagan nga Kristiyanos, ginatawag kita nga magpangabuhi nga naangot kay Kristo kag pamalandungan ang iya presensya sa kalibutan. Okay. Ano balabot silingon sini mga kabyanan? Sa sakramento sang bunyag upon the sacrament of baptism, kung kita ang bunyagan o kung bautisuhan mga kabyanan ka mga utod ko, kita nga mga tumuluo, no? Kikita iban sa aton bunyagan kita sang kita ang lapsag pa, baby pa kita, miyara nga ginbunyagan kita do para lang kita sa age of 5 years old, 6 years old o iban ara na samtong edad o kunang iban tigulang na, no? Mga kabyanan ka mga utod ko, madamo sang porma sang pagbunyag. May ara nga pagbunyag nga ang kadalasan gid o kun ang kalabanan nga pormada sang bunyag amo nga gina-immerse kagid o kun ginalubog kagid sa tubig, no? Kag ina mga kabyanan ka mga utod ko, natabo ina sa aton Ginoong Hesukristo nga kung sa diin ang iya pakaisa nga si San Juan Bautista ang nagbunyag sa iya didto sa suba sang Jordan. Ginaano siya, paano siya ginbunyagan? Kung inyo makita sa mga pelikula mga kabyanan ng mga utod ko, pag sa mga kabataan subong sa Superbook na bilang ang atong Ginoo kin-immersed siya ginlubogit sa tubig, no? Ina mga kabyanan, isa sa mga pamaagi sang bunyag o kon bautiso. Now may kaduha pa gid, no? Inaya ang ikaduha amo ang wisik o kon sprinkle o sa English pa. Isa man ina siya kabalid nga pagbunyag, no? Kag mga kabyanan kag mga ano ko, iban ang ginabunyag sa ila islana or ang iban wala gid ginakrosan, no? Mga kabyanan kag mga utod ko. Kag mga kabyanan kag mga utod, ang pagbunyag sa aton, labi na gid sa aton nga mga Kristiyano Katoliko, kita ang ginabunyagan sa ngalan sang Santissima Trinidad. In the name of the Holy Trinity. Amo na gani nga ang pare no sa isa ka bunyag sa bunyag sang akon manghod, no, agot na batian ko ang ang pare naghambal siya nga sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo, ikaw ang ginabunyagan ko kag ikaw na ang katapo na sang simbahan ni Kristo. Subot silingon mga kabyanan, ang mga utod ko, ang pagbunyag sa aton kung pagbautiso sa aton nga mga Kristiyano Katoliko, ang ginabunyagan kita pagi sa gahom sang Santissima Trinidad o kung Holy Trinity. Pag kita mismo nga mga nabunyagan na no sa aton simbahan, kita ang naangot na kay Kristo kag nagapakigbahin sang iya kabuhi kamatayon kapag kapanaw. Paano? Kay mga kabyanan, ka mga utod ko, sang wala pa kita nabunyagan, kita ang yara sa kabuhi sang sala. No? Kag mga kabyanan, sa tion sang aton pagbunyag, kita ang napatay, kita ang nagapakigbahin sa iya sa kamatayon sang aton Ginoong Hesukristo. Pagi sa paglubog sa aton, sa pagbasa sa aton, sa pagwisik sa aton, sa pagkuan sa aton sang lana, mga kabyanan. Amo na siya ang simbolismo nga kung sa diin kita nagapakigbahin sa kamatayon.
Kag kita nga mga Kristiyano Katoliko nagapakigbahin man sa pagkabanaw sa aton Ginoong Hesukristo, once nga natapos na kag ang pagbunyag sa aton o kung pagbautiso sa aton, kag kita mangin katapo na sang iyang simbahan, no? Amo na mga kabiyanan sa mga utod ko, ang buot silingon sang sakramento sang bunyag o bautiso, no? Gani kita nga mga Kristiyano Katoliko, no? Kay kita nabunyagan na mga kabiyanan sa mga utod ko. Ginatawag kita nga magpangabuhi, sundo nato ng aton Ginoong Hesukristo. Kung paano siya nagpangabuhi diri sa duta. Sang siya ang yari pa kaupod naton nga mga tao. No? Kag siyempre pamalandungan taman ang iyang presensya diri sa kalibutan. Kag isa pa gid mga kabayan ka mga utod ko, gusto ko lang gid nga i-emphasize ini kagatagan sa pagtamot. Mga kabiyanan ka mga utod ko, ang bunyag hindi lamang gid nga sa padamo-damo sang maninoy kag maninay, no? Isa pa gid ini kabutang sa aton nga mga Pilipino. Ang masiling ko gid nga do ka masiling bala naton toxic o kung makahililo, no? Pulo pasensya gid kamo kabiyanan ha, ako gapangunan ako, pulo pasensya gid. But ikunon ko gid ang kamatuoran. May mga ginikanan nga nagakuha sang pila ka mga maninoy. Mga kabayan ka mga utod ko, ang simbahan nagarekomendar lang sa aton sang isa ka maninoy kag isa ka maninay, no? Gani sa mga utod naton dira nga may mga kabataan pa subong, no, nga mga lapsag nagaplano nga magpabunyag, ang ginarekomendar sa simbahan isa lang ka maninoy kag isa ka maninay. Hindi nga pila ka manara, hindi pulo, no? Kaya ang rason sa mga ginikanan iban sa ila para kung magdako ang bata sa tion sang Pasko, at tion sang iya birthday, may pangayoan regalo. Hindi amo na. Mga kabayan ka mga utod ko, ang rolyo o kon ang papel sang isa ka maninoy kag maninay, no? Sa mga utod naton da nga nagaplano man nga maninay kag magmaninoy sa ilang mga sa mga sa lapsag nga bulunyagan mga kabayan ka mga utod ko. Hindi sa regalo nagkatapos ang aton papel. Panumdumon naton mga kabayan ka mga utod ko, nga ang pangpapel sang maninoy kag maninay isa ka malahalon kag isa ka importante nga parte sang kabuhi sang bata. Una, waay man naton ginapangayo ang mga ginikanan sang bata tukon sang lapsag nga ina. Timprano pa nga nagtaliwan. Ang rolyo mo bilang isa ka maninoy kag maninay mga kabyanan, buligan mo ang imo nga ihado kun ang ihado mo kun ang ihada mo nga magdako. Pagbuligan man ang bata, giyahan mo ang bata, pagtudloan mo kung paano magpangabuhi sang isa ka Kristiyano nga pagpangabuhi. Muna ang first and foremost nga papel sang maninoy kag maninay. Ikaduha, kay kumo ikaw ang maninoy kag maninay mga kabyanan, mga utot ko, sang bata nga na, ikaw man ang masiling naton talos sa iyang mga ginikanan. Kung ang mga ginikanan niya, wala na. No? Pwede, diin pa abi makadto ang bata, no? Butang pa lang, no? Kundi sa iyagig nga saligan.
nga mga maninoy kag maninay hindi nga pag ang aton nga ang aton pagmaninoy kag maninay sa bata sa tion lang sang bunyag ano. Kung kita nagkomiter nga maninay kag maninoy sa bata mga kabyanan, tubtub ina sa kamatayon. No? Tubtub ina sa kamatayon. Nga kay kita mga taluos kita no, sa mga maninay dira mga taluos kamo nga mga ginikanan sa bata. Kag mga nagabulig kung paano ang bata mapadako kag magtudlo man sa iya sang Kristiyano nga pagpangabuhi. Hindi nga pag tion sang Pasko tagaan mong bata sang regalo, tion sang birthday regalo kung mangayo gani ang bata, tagaan mo man. Okay lang na, no? Pero I mean nga ang regalo nga imo nga mahatag sa iya amo ang pagtudlo sa iya sa pagka-Kristiyano nga pangabuhi. Amo na siya mga kabyanan sa mga utot ko. So, gani nga baldira nga magpangabuhi kita nga naangot kay Kristo pamalandungan ang iya presensya sa kalibutan. Amo na ang isa sa mga katungdanan. Kag isa pa gid, kung ikaw isa ka kabinyunyagan nga Kristiyano Katoliko, may ara ka sang katungdanan nga pangapinan ini. Paano? Ang pagbunyag sa aton hindi lamang nagatapos sa seremonya o kung sa papel lang ang baptismal certificate, hindi. Kundi nga may papel ka man bilang isa ka Kristiyano Katoliko nga binunyagan. Ano? Ang tun-an mo, ang pagtuo nga Katoliko, pagpangapinan ini sa tion nga may mga tawo nga nagayaguta, kag nagatamay, kag nagaatake sa iloy nga simbahan. Amoy na mga kabyanan, mga utod ko, ang rolyo o ang papel sang isa ka binunyagan nga Kristiyano Katoliko. Kagamuman, may ara man kita sang papel agud nga ibantala ang ginatudlo sang iloy nga simbahan. No? Sunod mga kabyanan. Ikalima sa mga sakramento. Mga utod ko mga kabyanan, ang atong Ginoong Hesukristo ang yara sa mga sakramento nga mga epektibo nga tanda sang iya grasya. Ini ang makita sa CCC number 1088. Ano ini bala ambot silingon? No? Paagi sa sakramento si Jesus nagabuhat paagi sa mga makita nga tanda sa paghatag sang iya grasya sa mga magabaton sini. Halimbawa, sa sakramento sang pagkonfesar, si Jesus nagapatawad sa mga sala paagi sa ministeryo sang pare. Sa sakramento sang kasal si Jesus nagabindisyon sa pag-upod sang bana kag asawa. Okay, mga kabayan ka mga utod ko. Siling dire nga ang atong Ginoong Hesukristo makita man sa mga sakramento. Paano? Pare, halimbawa ta. Sa sakramento sa pagkonfesa sa pagpahauli, ang aton Ginoong Hesus paagi sa ministeryo sang pare nagapatawad sa aton mga sala. Hindi ang pare mismo. Ang pare yan mo nambal nila ibam kani sa aton mga kaabyanan nga mga utod nga lain man nang yung ilay nga pagpatik pagtuo nga maagi ka kuno sa pare nga makumpisar ka pa sa pare nga pwede ka lang kadiretso sa Ginoo. Hindi nga panumdumon niyo mga kabyanan ini na hambal ko man sa Miyerkules nga adlaw nagligad ang atong Ginoong Hesus naghatag sa sining sakramento sa iya mga apostoles nga nagahambal nga kun wala ninyo ginapatawad
ang mga sala, wala man ginapatawad ang ilang mga sala. Kung wala man kung ginapatawad ninyo ang mga sala nila, ang ilang mga sala ginapatawad. Mga kabiyahan ka mga utod ko, ina makita sa Ebanghelyo ni San Juan. No? Kag lain man tuya ang ginahambal sa Ebanghelyo ni San Mateo nga dapat ang tao magpatawad, dapat magpatawad sa mga nakasala sa iya. Kay kung wala iya ginapatawad, ang mga tao nga nakasakit sa iya, kung mga nakasala sa iya, ang iya nga sala, wala man ginapatawad. Lain man na iya, mga kabiyahan ka mga utod ko. Ang ginahambal didre nga ang aton Ginoong Jesucristo sa Ebanghelyo ni San Juan naghatag sa aton nga sa iyang mga apostoles, sa iyang mga gintutunan sang sini nga sakramento nga amo ang pagkonfesar. O kinahambal ko nakaginaman nga ang pare persona Christi o kung in person of Christ, but silingon paagi sa ministeryo sang pare, ang aton Ginoong Hesus amo ang nagapatawad sang aton mga sala, hindi siya sa iya pagkatao nga tao lang nga ang pare nga ginatumod, hindi, no? Siya ya isa lang ka instrumento na kung sa diin butay tayo tay nga kung sa diin ang grasya sang Ginoo sa pagpatawad ng atong Ginoong Hesus ginapaagay niya paagi sa pare pakadto sa aton nga mga tumulo. Mga kabiyanan ka mga utod ko, hindi ka mo hadlok magkumpisar. Hindi ka mo silian na uya ko, nadlok ako. Hindi. Nga. Bisan ano pa kadako ang imo sala, bisan ano pa kagamay sang imo sala, patawaron ka man gihapon sang Ginoo. Mga kaabiyanan kag mga utod ko. Pero paagi sa pagkonfesar, no? Kay ang mga sala may duha na ka degree mo. May venial kag may mortal, no? Kag ang ina ang mga kabiyanan nga mga sang sala ang aton man nga italakayon sa aton mga masunod man, no? Nga mga pagtalakay diri sa katesismo, mga kabiyanan, no? So gani encourage tagid kamo sa liwat, magpalapit kamo sa sakramento sa pagkonfesar. Ay nga ang atong Ginoong Hesus nagahulat gid sa aton sa konfesyonaryo magkumpesar kita sa aton mga sala nga ining mga sala naton hinusulan gid naton sa halin sa kaibuturan sa aton tagipusoon kag sa kaibuturan man sa aton kaisipan. Okay. Now, kadto naman kita sa sakramento sang kasal. Sa tion nga kaslon ang babayi kag ang lalaki sa simbahan, no, paagi man ini sa pare. Ambal ko na kagina, ang pare is persona Christi, in person of Christ. Hindi ya pare, amo ang nagabindisyon gid, kundi si Jesus ang aton Ginoo, amo ang nagabindisyon sa pag-upod sang bana kag asawa. Gani mga kabiyanan ka mga utod ko, kung sino dira sa inyo, ang mga live-in, nagaupod-upod sa isa ka balay, pero wala pa nakasal sa simbahan, palihog, pakasal na kamo. No? Kay parang inyo pag-upod, may bendisyon, halin sa simbahan, kag mismo sa aton Ginoong Hesukristo. Isa pa, kung kamo mga kabiyanan kag mga utod ko sa mga mag-asawa na, no? Pero nakasal sa
sa mayor, sa huwes, o kung sa diin gid man, mga kabiyanan ko mga utod ko, hindi ina valido, hindi ina valid marriage. Kay man nagpakasal ka lang imo sa tao. Hindi ka wala kaya nagpakasal ya sa simbahan. Kag mga kabiyanan ko mga utod ko, ang balon ta kamo gid man. Kung kamo nga mag-asawa, nagpakasal kamo sa mayor, nagpakasal kamo sa judge, nagpakasal kamo sa kung sa diin man, ha? Pero wala kamo nagpakasal sa simbahan, wala kamo nagpakasal sa atubang sang pare o kung sa atubang sang altar, mga kabiyanan ko mga utod ko, ginatawag kamo nga mga public sinners. Ha? Public sinners, but silingon, yara mga kamugyapo nagapuyo sa sala. You are living in sin, nagapuyo ka mo gyapon sa sala. Wala ka mo nagapuyo sa grasya, kundi nga nagapuyo ka mo gyapon sa sala. Gani mga kaibigan ka mga utod ko, gina-encourage ta gid kamo. Magpakasal na kamo sa simbahan. No? So mo ni aton mga kabiyanan ang aton pag-explain sang ika-5 nga butang, no? Ne labi naton nga panumdumon nga samtang si Hesukristo ang yara sa sini nga mga paagi, siya man ang yara sa pinasahi. Kag indi matungkad nga paagi sa langit nga nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay. No? Okay? Makita nato na siya sa CCC number 662. Dre lang anay. So, aton dumdumon mga kabyanan, ang aton ni Kristo makita ina siya sa mga paagi nga na, sa 5 ka paagi, sa 5 ka mga butang nga ina mga kabyanan mga utod ko. Pero ang pinaka pinasahi nga tanan, yara na siya subong sa langit. No? Kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay. No? Kag isa pagid mga kabyanan, makita naton ang aton Ginoong Hesukristo. Naghambal man ni siya, no? Nalipat lang kung diin nga ebanghelyo. Ang hambal niya, kung may duha o kung tatlo nga mga tawo nga nagapangamuyo sa akon ngalan, ara ako o kunyara ako sa tunga nila. Isa pagid na masiling naton maka hindi naton matungkad ang nahamtangan sa aton Ginoong Hesukristo. Kag ini ang kung sa diin ang aton Ginoong Hesukristo ang yara na sa langit nga nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay. Amo ni siya ang ginatawag mga kabiyanan mga utod ko nga iya mahimayaon nga presensya. His glorious presence. Ini ugaling paagi sa Espiritu Santo kag sa mga sakramento. Okay? Mga kabiyanan ka mga utod ko. Gusto ko lang gididugang no sa ginato sa pagkonsagrar sang sang bino, sang tinapay kag bino mga kabyanan. Once gani nga ikonsagrar, kung sa tion sang konsagrasyon sang pare sa tinapay kag bino, ina nga pagkonsagrar dumdum naton ang sakripisyo sang aton Ginoong Hesus didto sa krus. Now, ang ginahimo sang pare sa iya pagkonsagrar sang lawas sang tinapay kag bino is non-bloody manner. Hambal ko naman ini sa naligad ng Miyerkules. Ang ginhimo man niya naton, ang ginhimo sa atong Ginoong Hesukristo literal nga didto siya sa krus, ginhalad yang iya kaugalingon bilang sakripisyo sa
amay nga para sa kaano sa aton mga sala kay lang gid mga kabyanan. So amo na mga kabyanan, no? Siling ko na kagina kun sa tion nga konsagrar sang pari ang tinapay kag bino, no? Ina ya nga pamaagi amo ang non-bloody manner nga sakripisyo sa aton Ginoong Hesukristo. Ang makita naton nga nagpalansang siya sa krus, ginhalad niya bilang sakripisyo ang iyang kaugalingon agud nga matubos kita nga mga tao sa kasalanan, ngalad kita sa Ginoo, ang ginahalad sa Ginoo ang iyang kaugalingon. It is a bloody manner. So muna mga kabyanan. Sunod, okay. So amo ni mga kabyanan ang aton nga topiko sa subong adlaw. Kag diri nagatapos ang aton nga pagtalakay sang katapusan nga bahin sang ikaduha nga bahin sang nagatuo ako. Kag sa masunod nga Domingo mga kabyanan, check ko lang ang date ha. Sa masunod nga Domingo amo ang Oktubre 1. Kung hindi ako magsala mga kabyanan, kapistahan ina ni Santa Teresita del Niño Jesus o Saint Teresa of the Child Jesus. So ang ato naman pagkatalakayon mga kabyanan ka mga utod ko, amo ang naunang bahin sang ikatlo nga bahin sang nagatuo ako. So amo ni mga kabyanan ka mga utod ko ang aton nga pagasunod kag pina pangabay ko kamo mga kabyanan ka mga utod ko nga kabay nga sa maabot nga Miyerkules nga adlaw sa sini nga semana sa petsa 27 no. Ang magabasa naman kita sang santo sa kasulatan kag pagakuao naman naton ang unod sang aton nga pagabasahon nga amo ang Exodo kapitulo 30 sa isa ka Bible scholar. Akong gikamo nga ginapangabay nga pangamuyo nyo nga kabay nga madayon pag makahiwat kita sa aton nga magbasa sa santo sa kasulatan diri sa aton magamay nga ministeryo diri sa social media. Kag dili na lang kita anay tubtob anay kita hasta mga kabyanan sa subong adlaw sa aton nga pagtalakay sang katapusan nga bahin sang ikaduhang bahin sang nagatuo. Pag bilang paghingapos mga kabyanan kita ang magapangamuyo sang pangamuyo nga gintudlo sang aton Ginoong Hesukristo sa siya ang yari pa diri sa kalibutan. Sa ngalan sa Amay, sa Anak ko, sa Espiritu Santo. Amay namon yara ka sa mga langit. O diyaw ng imong ngalan, mabot sa mo ng iyong binharian, matuman ng among pagbuot, diri sa duta sa mong sasalangan. Atagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matapatlaw. Magpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sila nga ginapatawad naman ng mga nakasala sa amon.
adili mo kami padaog sa panulay, nunuuluwasan mo kami sa kalaot. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maghalong kita mga kabiyanan kag mga utod ko bangod sa bunga adlaw, hindi lang mapakta na ang nagaulan sang mamunog kag kabaskog. Kag padayon kita nga magaligpat sa atong palibot, labi na gid sa mga utod naton dira nga puyo sa malapit sa tiilan sa bukid, alam mo man sa mga panghigadon sang baybay, ug sa mga kasubaan. Di lang kita nayas mga kabayanan, salamat gid sa inyong paglantaw, ug sa inyong pagpamati sa aton nga magamay. Aton nga programa sa aton magamay nga ministeryo diri sa social media. Kag reminder lang gid mga kabayanan, kung wala pa kamo naka-subscribe kag bag-o pa lang kamo sa atong Facebook page nga mo ang Pulong San Diyos / Hiligaynon Catholic Bible Reading, palihog pindot lang sang like button kag para mangin updated ikaw sa mga content nga akon nga gina-post diri. Kag mo man sa aton YouTube channel, palihog pindot sang subscribe button para updated ka man sa mga videos kag content nga akon nga post dito. Madamo gid nga salamat mga kabyanan. Tubtob sa liwat. Rodeo et Ecclesia para sa Diyos sa simbahan. Amen.